Sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat, may nga ganaman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan. Aksyon Hotline na karon nga daw, Miyerkules na kita. Pagkadasig lang sang tiyempo naton petsa 23 na sa bulan sang Marso tuig 2022. Aksyon Hotline. Yara na kita sa ikaapat nga Miyerkules sa karon iya nga bulan. Ikatatlo kita nga bulan ha, hindi ka mo magkalipat. Dalawang tulog na lang kag kampanya na sa lokal. Kumusta ang mga kandidato ta? Kumusta ang mga grupo lokal sa politika diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod? Preparado na bala para sa pag-arangka sa pag-umpisa sang kampanya? Aksyon Artay Hupon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa nasiling kuna. Liwat kita nga magapangalagad karon yang Miyerkules tubtob sa takna ngalas 9:30 sa aga. And of course, ang mga ka-aksyon laton nga nagamonitor na via Facebook Live kag YouTube inapaagi sa online. Nagabi-abi kita sa inyo, naga-welcome gid diri sa aton sining pagpangalagad, no? Sa mga nagamonitor dira. Nami pagid nga magluwas nga nagamonitor kamo kag nagatutok sa aton program, mas nami pagid kung inyo ma-share kag ma-like ang tanan-tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod nga ginalakipan sa mga matahom nga drama. Amo nang pinaka-the best para damo pagid kita malabutan ang mga yara nagatiner sa internet world. Kabalo kang Pinoy way ginagakaulihimo basta internet ya social media. Ang Pinoy mahilig diri mag-atukay. Ang iban bisan way gani obra gatiner gyapon sa social media inuras. Gausik sang inuras nila para magtambay lang sa social media. Kaya mo na nga gamiton nato ng social media ang advance ang teknolohiya para mapalabot naton kag ang iban dirang way pagkahibalo nga may ara na sang available nga access nga pwede nila ma-share, ma-like, kag ma-monitor sa Aksyon Radio Bacolod, mas the best. Okay, at least maka-monitor na sila. Sa mga on-air listeners naton diri sa bilog nga Negros Occidental, siyudad sa Bacolod, good morning and welcome to the show. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Balikan ta ang ginpatigayon kahapon nga dialogo sang transport sector. Upod iya sa pila ka mga representante sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kun LTFRB. Nang balita kahapon, I was expecting nga siling ko pagtapos ang dialogo ni hopefully pagpauli sa mga driver, mga transport organization, medyo nagayuhom kabalabisan nga tiway pa ni magtupa ang ginapaabot nila nga solusyon. Actually, subong ang isyu nakasentro lamang sining bulig pinansyal nga ginahatag sa gobyerno para iya sa mga transport sector, especially sa mga driver nga mo ning magkabenepisyo bra sa bulig pinansyal. Ti daw ang nabatian naton kahapon, Diego Malacad, may mga reaksyon sa iya nga silinga ti dismayado kami, siling kun dali lang. Butang tayo ni sa husto nga perspektibo, kay bisan representante lang sa LTFRB, at least nagatubang na subong, no, ang LTFRB sa hanay sang transportation because only in Bacolod City, kasiling ko ang LTFRB diya do ginaarikis magtinir sa aton di sa Bacolod City.
The last time may opisina ding LTFRB, no? Gin-providean sila sa space nga sila mga tiner, waay man nagtiner. O, nanugid ang kinalain sa Bacolod City man. Nga daw, napudlayan ng LTFRB mag-tatap sang taga-transport sector, especially mga drivers, mga operators diri sa aton. Ang isa sa managkuha ko nga report, nga may ara pa sang next nga dialogue. Now, may mga proposal subong nga kung mahimo magpasar, no, kag ginaplanuhan na inihong nga kuno mapasar sang kasuguan nga magapahamtang permanente, no, nga opisina sang LTFRB sa Bacolod City. Amo na taning mayad inablang lapit lang dire ang opisina kang may ara gid hindi lang satellite office kundi permanent office sang LTFRB. Ano ang problema? House space or opisina nila, personnel. Inabalang kita mo services ang inatag mo. Pag-serbisyo sa pumuluyo, ngang expectation dira, hindi magani direkta gid ang ordinaryong pumuluyo, kundi ara sa transport sector. Ti ano ba lang kabudlayan mo instead ng gobyerno, kaya or ahinsya kasang gobyerno, magbulig katani sa tawo, inang palapiton mo sa tawo ang serbisyo, tining kakita siya naman, during the pandemic, ko damo ang lalain kay can you imagine, ma-follow up ka lang sa imo sining nga mga prangkisa, dito kagid imo tinguha nga makatabok sa Iloilo. Amo nang problema because nga ti layo sa aton ang opisina, no, kapin pagid ang regional offices sa sining Talatapan. May ara sang ginpalayag si Congressman Greg Gasataya, and it was supported by Congressman Stephen Paduano nga magapatigayon sila sang pagduso sang lihok nga magapahamtang diri o kasuguan nga may permanente nga opisina sang LTFRB dis Bacolod City, which is really for me a doable kag kinanglan achievable nga sahi sang lihok o kon kasuguan. Because at the end of the day, may politika man kagway, iniya makabinipisyo di. No, sa mga transport operators, din kay mo kita siya naman. Sa mga salakyan nga din pasay, observar ka mo da, may nabutang pa na sa likod sa mga salakyan, kung may reklamo ka, itawag sa LTFRB. Tilawin yung tawag ang LTFRB ng bring na butang na kung may gasabat. Ay siling ko doon tinuntong klase opisyon eh. No? Nagapakita lamang sina, no? I'm sorry to say, pero kung ikaw pigaw nga sahi sang opisyal dala sa LTFRB, dapat guro, di ka lang magtiner na sa opisina mo. Halin ka lang da, kaya hindi mabatsagan sang tao, kag sang mga sektor nga ginaserbisyuhan mo, ang imo, sini nga presensya kag serbisyo. Muna bala kung kaisa, siling ko do ka unfair, no? Nga ang do ka selective, nga may pilalang mga lugar, yang nga daw dito no, sa Iloilo nagatilinan ini sila. Anong ginang problema sa taga-LTFRB, sa taga-Bacolod, kang Negros Occidental, man? Mga pasaway ng among transport sector, o ang namuno pakapon Diego Malakad ni Sir Diego sang undok, nga ba-coordinate sila koalisyon o kung sa ila sining kaalyado dito sa Iloilo, kay daw plano pagid sang regional nga kwan, nga transport strike ba baluoy man kita. Anyway, at least pasalamat kita kay kahapon day off naton mo. Di pasalamat kita nga at least nangin matawhay overall ang ginpatigayon nga transport strike, no, untat biyahe sa bilog nga Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. That was Monday, no, kahapon untat naman niya back na sa regular nga pagbiyahe ang mga salakyan. Ano pagid? Daw i-check ta sa Commission on Elections ang mga updates ang ilang mga preparasyon. Take note na Biyernes na niho. Tisiling ko na no, may ara na sang mga nakakuha dira sang permit. Nanong ekspektaron naton by Friday ang pagranda day na ni kag o kung pagranda day kag patigayon sa ma-opening salvo. O ano ang mga matabo sini may ara na sang
pagtililipon para sa ginatawag nga political rally. I-check na dugay-dugay sa taga-Commission on Elections. Ano pa? Ang update man sa face-to-face instruction, no? Because importante ini may ara sa mga nag-request for approval and applications. Kabalo ka bisan nagambal ang DepEd nga daw pwede na ini nga eskwelahan for face-to-face instruction, pero kinanglan nila anay sang approval coming from the local government unit. Kaya ang local government unit ang nagabulig dira para nga maplastar, maaprubahan ang application sa isa ka eskwelahan, dapat magalabay sa ginatawag nga Emergency Operations Center for that matter for Bacolod City. Kaya ang siya mo na ang may mga medical experts and composition sa mga eksperto nga magabulig, no, para maghimo sang nagakaigo nga rekomendasyon kag approval sa mga application. Diri sa Bacolod, kumusta na, no? When you talk about face-to-face instruction, nakaumpisa na sa to ang mga yara sa listahan. Sa Negros Occidental, pila na subong. No? Kaya San Carlos City, the last time amutong interview to sa kay Mayor Rene Gustilo, nga ti may ato dito mga 8 additional ka mga schools mo nga nag-request man for face-to-face instruction. Ang katingalahan kuya sa Pilipinas ni nga politiko may mga ginapatigayon nga mga pagtipon-tipon do okay man lang, no? Aba galing kay basi ginapaminsan na mga tigulang naman na. Ay sorry may mga edad naman na sila, okay na nakaintindi na iya sa pagsunod sa protocol, pero I doubt nga ginasunod ang protocol. Di kabataan ni galing dapat proteksyonan ginman mo. That is another thing nga posible man reason kung nga hindi dali-dali lang nga gina-approve ang mga application. Anong pagid? RI, may mga 48 ka LGU sa bilog nga Pilipinas kinapa-explicar parte sa mahinay nga paghatag sa financial assistance during the Typhoon Odette, no, aftermath sang Typhoon Odette. Kundi ang Typhoon Odette, grabing pag-igo nito, paglaslas. Now, ang mga nahalitan nga mapumuluyo ay sos, tuman, kadili, ang iban, ay gidya ulihin na nakapanagtag ang mga LGUs. Ti gina-question, subong ginapa-explicar, gipadalaan sang suko sa order, 48 all over the Philippines, may 16 diri sa aton sa Visayas, o sa Region 6, may-ari di taga Negros, taga Bacolod. Abi, i-check na. Mga LGUs, no? May-ari balading nga nadala nga ginapa-explicar subong. Amo na kung kaisa kay mga politiko, abi ang mga kandidato, kag ang mga incumbent, gina-attribuer nila kung ang square nila kung kwan pa, kung gina-attender nila, amo ning kwan mo, amo ning ilan nga pagplastar sang ila political career. Amo na sa parang pila ka madalag ko ang mabalita nga aton tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan action hotline. May gina-follow up man si Action Alvin Grava, no, kay do may aksidenteng ginatutukan ng patrol. Dason atong mainod sa may Station 7 kung may tiyempo kita karon, tawgan taman to kay nano ato gilutang nga gwardiya do nang pasibangdan nga nagpangawat. Ano ba lang latest update sina tanan tutukan diri sa aton nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Hotline karon iyang nga Miyerkules, Marso 23. Ang aton pagpangalagad karon iyang nga Wednesday, builog ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule.
Every day is fire prevention. Alas 8:21 na. Ako ya hindi man ko member sa transport sector, no? Pero ti isa kita sang mga nagasakay because personally, why kuya sa lakyan nga akon mo, naga-commute kuya, pero may experience ko sang kabudlayan sang mga pasahero during the time sang pandemic, kag sinipagid sang tiempo nga nagtaas ang presyo sang gatong, grabe ginman bisan mga drivers kayo na lang kisa kung dugang-dugangan ang plete. Tao, ang ginimo nga inisyatibo sang duha ka mga mapisan nga congressman Greg Gasatayag kag Congressman Stephen Paduano sa Bacolod kundi kag bilog nga Pilipinas kung sa crime yan na uso ang riding in tandem. Ini sila kuan man tandem sila for Congress para sa kayuhan sa Bacolod kag Negros. Although nga ti Negros siya, kabilog nga Pilipinas si Congressman Stephen Paduano mo. Pero nami diri, at least finally, no, kay may mga statement ang grupo, abi ni Diego, sila nga daw dismayado sila, pero abi nyo, kung ako bala maglantaw ang pagpadala sang representante sing LTFRBD, nga nakita tanggila espiritu kag presensya, isa na nakaman dinalagon niya for me ha, isa na nakaman dinalagon nga tikang at least finally nakita takon na ning itsura liwat sang taga LTFRB. Ting kakita imo ya kundi ka magkadto sa Iloilo, hindi ka mo magkilitaay sini. Oh, now ari ang matabo because ang pag-intindi ko after sa tong una nga dialogue, may next pa nga dialogue mo. Pero nami nga balita nga nabatian ko do may plano ning duha ka mag-congressmen nga magpasar sa kasuguan nga may permanenteng opisina sa uli diri sang LTFRB. Bako madayon na pertigid mabalakpakid ko mo. Online sa hotline. Joining us this morning is Abang Lingkod Party List, Congressman Stephen Paduano. Kong, how are you? Good morning. Good morning. Good morning, Action. Salamat kisa time tunog utol-utol ang linya ni Kong. Sir, kumusta? Hello. Anyway, at least panugod na to kapon sa dialogo, although nga daw nasiling na naton daw ay gimalabot gilayon ang expectations ang mga drivers. At least ang next dialogue sini amo ning ginalantaw naton nga ang purpose kun nga ang nagginpatigan ng dialogue, ang content sinigid amo ang importante. Ano sir ang paglantaw mo kag nanong masunod sini nga matabo? Action Art. Tatuod lang, atong meeting kahapon with LTFRB, operators and drivers na mga leaders sa Bacolod, kag Negros, together with Congressman Greganay. The first meeting, Action Art, we cannot expect that the LTFRB will decide right there and then. Kay local, mga regional na sa Action Art mo. Okay. Now, ang naginambal ko na, because they cannot decide for it. Ang ilalandamin mo is to recommend. But one thing is, nga masiling na mismo mga leaders magaling gambal, na first time nga natabo na may activity yung mga drivers, nag-strike sila, nanahog ng taga-LTFRB. So the longest time, sila ina ko na matabo. Okay. Now second, ang masiling kong meeting kahapon is just to end the grievances and petition. In fact, Presley Asel, balong natutunan na tayo silang, ako na lang ma-articulate sa ilang issues with regard to fuel subsidy. No? So, kita isa na itong dito kapon, kag ang akon niya of course, we expect supposedly that LTFRB RD menya will be present. Pero, short notice, ang hambal niya may schedule sa inaklan, but he's not yet off the hook. Okay. No, kaya yung next schedule pa. Pero schedule kahapon, ako we cannot expect actual result sa demand ng mga drivers, kag-operators. Kaya hindi siya mga proper, the proper authority na maka-decide is the National LTFRB. What is important is, nabatian nilang issues concerned from the horse's mouth, hindi lang sa amon sa Congress during the hearing.
kundi mismo sa mga drivers operators, kasi pataka nila to, ang rekomendasyon, nag-email daw natin sa ila kahapon. Okay. Now, ako siling ko, may next meeting naman, wala pa kahapon na hindi mo lang to fuel subsidy na istoryahan, kadamo pa, pati mga provisional authority to pasada Extend. ng ilang authority. Okay. Ang renewal, transfer ng mga franchise, kadamo pa na istoryahan dito. But of course, hindi ko na, we cannot expect that the LTFRB, even kung na-assessment niya, hindi ka ka-expect. Kaya ma-decide yun actually, ma-recommend na ma-decide is the National LTFRB. Correct. Mhm. Hindi niya ang region makadecider. Gani ministerial lang actually ilakong mo no diri sa region. Oo, correct. That's why, hindi ko ganit, on the very start, ako yaway ko expect na in that first meeting, ma-resolve ang problema. Okay. What is important is na-air na ito ng grievance, nakahatag ko siyang aton na status, actual practical status ng transport sector sa Bacolod in relation to fuel subsidy. Kag nahatag naton ang aton proposal to solve the problem of fuel subsidy for Okay. the three transport. Ika-apat na ni Action Art in 2022. Oo. Na ika-apat na ni. So, sa tatlo, starting 2018, sa tatlo, damo-damo taga Bacolod na drivers, kag-operators, legitimate, na wala matagaan sa card, kag wala makabaton. Correct. Amo ginang problema nga at least kung napalabot sila to, mapabalo sa national office wa basi way mi sa kabalo to yang nga damo kita gali way malabutan ni sa ayuda nila. Oh, actually, Action Art one mo, it's a question of the mode how to implement fuel subsidy. Okay. Ang kaya kina-question ang mode sa sistema mo. Now, kung mode sistema ang giniturihan ka, kung paano ka nagtag to make sure na ang mga drivers o operators dili sa Bacolod, if Makabaton. most of them makabaton, kaya itong mga hindi na mo na nag-auyat sa progresa, kuno, hindi na magagis ang fuel subsidy. Yes. So, ang mode of payouts, amo tayo ang ginatagdong ta. Kaya ang total dito, ay ang LTFRB, ang ilang list, official list niya is only those na may mga franchise sa ilang listahan. Na But ang nambal gani, ang practical situation kubong, most of the original franchise, hindi na silang nag-awit ng franchise. Kasi baligya na nila. So pagbaligya, of course, under the law, selling of franchise is not allowed. okay. So wala labot ang LTFRB sa baligyan na isang old kag new owner sa franchise. Pero may problema ka man yung transfer. Now, amo na ang dilema. That's why, ang nagkuha, kag ginatagaan siyang card, kag nagkuha sa subsidy, ang mga original pa nga mga owners. Ay, sus. Tagpila na lang natin sila. Action Art. Okay? Ang estimate yan ni Congressman Red, mga 15%. Lang, ang nakabaton. In short, ng 15% na nakabaton, amo pa na silang original na Diyos. nag-uwi sa franchise. Ti, ipoy lang. Ang gali, kung ini sila ipoy lang yan, kabisan why na sila yung unit, yan sila gyapon ang nagabaton sa government aid ni. Correct. So, Amo na yung issue da. Amo na yung issue da, Action Art. okay. Now, hindi, at the questioning ko na, I just got to correct, na we are not expecting that yesterday's meeting, ma-resolve ang problema. Yung tuyo na from dito, all the attention of the region LTFRB, and they will recommend sa National LTFRB. Okay. Ang naman yun ng Congress, mangulit man kami sa ila. Gusto na tumutabo na it should be the initiative of the drivers and operators in Bacolod City and Negros. Hindi ko gani kahapon, Action Art. Yes, sir. Hindi mangin kin na magko sa bilog ng Pilipinas kahit because I cannot talk for behalf of everybody. Yes. Sa tanan yung mga transport sector. Lain man guro sa Manila, lain man sa Asia, lain man sa Constitution. But for Bacolod ang Negros Occidental,
this is our petition and this is our proposal. And what is the proposal? Sunad. Yes, sir. Ang proposal, ilista sa tanan-tanan nga mga legitimate, accredited drivers and operators association in Bacolod and in Negros, ang ila tanan-tanan nga mga members active. With corresponding documents. Anong mga documents na? Driver's license, plate number ng salakyan nila, kag ang iadid official sa prangkisa or zero copy ng prangkisa. Okay. Just to prove na sila rightful and legitimate beneficiary. Ay sila may driver's license, ara sila ang plate number, kag ara sila ang Xerox na prangkisa or kung may deed of sale man sila sang original owner of sale. So, amo na siya action art ang gin-propose naton. So, dalo na to nila sa region, then dalo nila sa national. Okay. Again, ang siling ko kapon, if this practical situation and the practical solution coming from the driver, mismo sila na action art, na-guide lang kita. Kung hindi implement nationwide, siling ko, mas isa makulong sa Negros sa muna na yan. Ay amo na ang data na solusyon ang mga drivers para magbago ang sistema kang mudo ng payouts kining fuel subsidy. Which is a very practical solution kung nga nakita ko. Kung kay ang kamaturan dira, kung magbulig kasi na ka sektor, hindi mo na yung siling kung ano pa itong mga requirements, kundi ari although nga it needs also a legitimate requirements to support no sa inang inyo luyag nga gina-expect nga financial assistance, pero dapat realistic para subong na tuod. Kung halimbawa nga ang mga nagabalato niya gali sa una, parang nagapanag-iyas ang prangkisa, nga why na sila unit sumo, kundi why na sila iyas ang ginagastuhan, may income pa sila. Amo nang ginambal ko, Aksinat, konsigiyon ng gobyerno, national government through the LTFRB, this will defeat the purpose of the program. Kaya ang purpose ng programa is to pay out support the operators through fuel subsidy. Now, ang isa pagkikita natin sa simalipat ko, ang fuel subsidy, which is 6,500, hindi niya bangod kay saka ang Crudo, ang gasolina, correct? Ang crudo. So, the action art was part of the subdivision sa budget ng DOTR sa 22 GAA, General Appropriation Act. Na gin-approve namon sa perma sa Presidente. Now, ito happen na grabe pagtibuok sang presyo sang langit. So, ang question now is the exigency of implementing it. On the other hand, gambal ko given ang exigency, bangod dating pasaka, pagtimbuok sa fuel price. Okay. But, kapansiling ko, kung hindi na pagbago ng skema, the purpose of this fuel subsidy fit is purpose. Correct. Hindi Correct. na maigo ang katuyan sini Action Art. That's why better do the listing, hold in abeyance ang pag-release, samtang hindi matapos ang official, final na list coming from the drivers and operators, and that will be approved by the LTFRB national. Ang region, kaliwat din ko, regional LTFRB, alagyan na sila sang grievances kag petition sa mga drivers sa Bacolod Negros Occidental. Yes. Mas namin ganing nga mo na nakahiring kamo kay at least sa Congress kung may ara i-repeal o kinanglanon galiwaton sa sang kasuguan nga nagapatuman under sa General Appropriation Act kagin allocate yung funds, at least makurihiran na SR. Di kay tituod ng ambal mo kung magsigi-sigi, ni can you imagine balang ang purpose ma-defeat yung ang talagaan mo nga sektor nga amo dapat na makabato ng aktual nga nagasakripisyo lain yang nagabinipisyo. Correct. Correct, exactly. Ako kanina sabihin ko nga hindi pa man to first and the last hearing. May next to nga meeting
Taga mo na sila ito gani, and that includes the office. Yung matukapon ang opisina din sa Bacolod. Sa LTFRB, kaya nag-commit pa kami ito ni Congress. Pero in fact, pagpalik ko gani, ay may 3 pa kami ka-session. Pag wala pa ni Japon, masolba ang problema sa Bacolod, eh may 3 pa kami ka-session. At eh mawala natin naman sa Kongreso. Oh. Kinanglan ang minority leader mapakita gid sang pakitang gilas gid para kay kabalo ka all over the hindi way kabalo ba si bilog Pilipinas yung sakripisyo mo ni? Yes, so kaya anyway, amo na naman bago sa mga drivers, resa na kami ni Congress, trabaho kami para sa inyo. So gamo man dati mo siling ka nagbigat sa first time na tabo nga isang activity ng drivers to operators na naugiding ang DFRB. But of course, wala kaabot ang regional sector because ang short notice at may previous no commitment. But rest assured na may isa pa ka meeting. Okay. And dapat taragi siya. Sige, ma-update na kami sa imo no, if in case may masunod nga dialogue kag kung saan. Salamat gid kong for the time magilatag karon gaga. Thank you, Aksinat. Salamat na yung question. Salamat. Action Hotline. Nawari ho, abi mo, ako I do agree with the point kagin raise ni Congressman Stephen Paduano. At the same time, minority leader sang House of Representatives. Can you imagine bala? Technically speaking, kung lagtawon mo tuod, ang LTFRB nag-implement ng isang program based on ano ang nabutang no? Tiyang LTFRB, kay kumo nga kulang man sila sang pagkigsugilanon permis ang transport sector, amo ng problema, kiti malayo sila to, which is, for me, it is better nga magbutang kita di sang opisina sang LTFRB, nga masami nga pwede nga magkasugilanon anytime mo. Inablang open sila sa transport sector because Department of Transportation ang inyo sining kuan mo sa babaw to nga didto kamo gatabid as umbrella of that department. Tiang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, kung lang tawon mo ang ilagid lang niya ginabantayan tuod, franchising, pag-regulate, amo ni silang board nga nag-regulate sa mga prangkisa and all. Kung sila yung imo paagi mo sa ila ang financial assistance, ang matabo dira, siyempre ang basihan lang sa LTFRB kung tamaran ka man imo mambal ka, tiyari lang ko, kung sino na may franchise, amo lang na no? Amo lang na sila nga tagan tas ang ayuda coming from the national government. Take note, ginkuha di nga pundo, ara ina nalakip sa General Appropriation Act, ginpirmahan sa presidente na nami siya nga program, the only problem is the implementation kag ang paghimo sang nagkaigo nga sistema nga malabot sa end user or end beneficiary nga mugid ang mga lehitimo nga mga transport sector nga mga drivers. Action Hotline. Tikon matuod na nga mo ng sitwasyon, can you imagine bla? Manghatag ang gobyerno kay ining fuel subsidy, hindi lang ni kay subong yan nagtaas ang petroleum products ginahatag. Many years ago, may ara na nga program ang gobyerno nga muna nga fuel subsidy. Tiko mo nga ang nasa listahan sang LTFRB, ibantog nga panagiya sang prangkisa, kay kumo ginabawalan ang pagbaligya sang prangkisa, hindi man siya manugid ang tagiya sang prangkisa niya nga ginbaligya ko na itong franchise ko, lain na ning nagadalaho, ako lang nangalan ng prangkisa, lain na ng operator sina, lain na ng driver sina, ti ang LTFRB man niya kay doon tamaran man, siling yati, okay na. Kung sino to may, ipatawag to may mga prangkisa, kita magyari di may fuel subsidy, ti kundi ang driver yung aktual nga nagamanihos sa salakyan, nga siya yung nagapatay-patay ito sang biyahe, nga bisan pigado, nga naga-expect sa bulig sang gobyerno sa nasyonal, hindi siya matupad nga kay ang franchise nga ginagamit sang iya sini operator, iya pa prangkisa, sang daan nga tag iya, ti atong daan nga tag iya
Sige mo lang bato niya salamat, may fuel subsidy. Provide na sa iya, sa ginauyatan nga franchise, and actually, why na sa iya unit? Ti kundi tinunto, atoy ang may franchise yung una, kumong sa regulasyon sa LTFRB, hindi pwedeng baligyan ay, ipoy lang tong daan nga holder o kung nakaparistro sa nga franchise, kaysa yagapon nga baton sang money. Action Hotline. Kamurarat na yung mata sa drivers dalom, kay gaulat, kisa ba si suspitsuhan niya pang operator niya na ning operator ko ba si siya nagintagaan sa LTFRB kwarta? Action Ang Hotline. matuod sina, bangod may problema sa sistema. So anong problema sini overall kung ako maglantaw? Kakulang sa dialogo, kakulang sa sinang pag-istoryahanay. O, kay dapat sinitani, kung kapos man lang ako abi, ariyo, total doon ang problema kita sa sistema. Sini kay ay ang ginatagaan, tagali mga holder, pasandaan ng prangkisa, kundi ngita kita sa bagong sistema, nga maka-adapt, kag maka-amo iyang gamiton ta, kung paano mabuligan ang driver. Kay kung sundon talang ining daan nga sistema, o kung ang sistema ginahimo sa LTFRB, sa totoo lang kung damo porsyento, diri nga hindi na nagapanag-iyas ang franchise, ang mga driver hasta lang magpuluti ang kag magbulukay lang ang buhok nyo kag ang balahibo sang uwak, hindi kay kamok baton ano pagbaton nyo kay way kamok sa listahan to. Action Hotline. Mas mayo ni nga subong nabukaran ini kag naplastar ini nga amo nagaling problema. Bisan may pondo pa coming from the national government, hindi makatupa, hindi mahatag sa mga husto kang nagkaigo. Sa magpaipoy-ipoy lang di. That is why siling ko ang communication, ang constant nga communication, kag ang masami nga paghimo sang antes ginapatigayan ng programa, may mga public consultation, the best way ina kung tani, no? Kay para mabalaan mo gid, kang maistorya mo, ang mga sektor nga target mo buligan, ihimplo lang na sa sini nga bagay. Ti kung wala public consultation, wala kayo mo nag-istorya sa mga mismo benepisyaryo, nada ang programa mo, kay lain nga matao ang ginatupan niya. Action Hotline. Hindi mo lang gani sa mga 4-piece, hindi mo gareklamo kasi yung iba niya may auto, may 4-piece. Kami amon nga nagaigod sa kapigaduhon, why 4-piece? Inalay naman ang istorya, kay lapit ni Isluwag ng ibanda. Action Hotline. Ti, nami ang konsepto sa programa, sa implementasyon kag sa sistema, dira kita may problema. Husto? Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio.
Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung Palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, good morning gali. Gamonitor karon sa aton diri sa aton pagpangalagad si Jan Ferrer Sampurok Kalachuchi, Barangay 9 si Ramil de la Cruz or Magbanwa. Hindi piyos jo si Rico sa ginapataw miya ya. Apelido kuno de la Cruz or Magbanwa si Ramil. Ano gid ba lang apelido ya? Basi at ang ending bala tay hupon apelido ya Jom Dodge. Barangay Banago, Wimori, Dilar, Sampunta Taytay. Araman ka monitor si Claire Mac
Kenzie Morales, Mary Joy Inson, Clarice Buno, Riani Maribono, April Hinulan, sang Purok Bayanihan, Barangay Takuling. Or name niya. Gali. Sige bala ka na daya Dods. Basta ginlawag ko itong gintext mo, ginchat mo, gintext mo sa akon, giamo na to Action Hotline. Ayos, alas 9:01 na, si Toto RJ Sanchez sa Araman, Parinuel sa Mali sa Putataytay, kumusta ka na pare? Sa sumag, sa mga taga-KBS, regards lang ko Parinuel ay, Araman da si Choy Rizal sang kag-guard kuno sa Fiesta Homes, Subdivision, salamat gid sa inyo, Evangeline Miranda Ibali. Gabonitor man si Ronnie Arculas, Sandy Galvan, kag Lito Dayap, no, Henrely Franco. Ayos thank you gid. Gamonitor man ang Franco family, Ami Vidal kag Morse Ibanez siya kag Rolly Faustino. Ariglado alas 9:02. Masahilo ko gilayon sa pila ka mga balita naton kay dalawang tulog na lang ni eleksyon kampanya na. Pero sa tutuod lang way pa mangani formal nga nagbukas ang kampanya sa lokal, grabe madaang libotay na subong sang kandidato mo. Siling ko kung face-to-face instruction duro pang may approval pa si EOC. Ambot na matabo kag spektaron tani may mga house-to-house na bing pagpadulong ang kandidato kuno kamusta. Ang ginabantayan subong sang mga pumuluyo sa every purok kag every houses mo nga makadtong kandidato. Pero dapat guro way paginiya sang sang handshaking, amot ko ni alaw na nung expectaron naton by Friday na no? So tanan preparado diri sa Bacolod may debate pa galing mga congressman subong. Oh. Kabalo kang debate okay man siya mo galing sa tuod lang kung bisan hindi ka mag-attend sa debate. Kung lang tawon tinotalawit kay way ka nag-attend pero sa debate way man siya nagadaog ya tuod lang no kay hindi man na-attend sa debate hindi man pwede nga magambal ikaw nga moderator mambal ay may nagdaog na sa debate. Action Hotline. Hindi niya pwede no let the people decide. Galing kay depende man ang tao yang nga bugos ng paminsaron niya bisan perde pang manok sa debate mambal na siya tin kung perde debate man lang na. Oh. Action Hotline. But debate of politicians or candidates matters. No? For me, matter. Supposedly, kung ikaw, naintindi mo lang kung ano mga plataforma, depende galing na because when you talk about platform of government, plataforma sa kandidato, ina siya masami sa chief executive. Paano kayo mo ka dihon sa plataforma, butuod kung konsyal lang napapilian mo lang, may kausa kinaduso, pero ang plataforma ang ginasuportahan mo, depende na sa mayor mangyapon sa ulihin. Action Hotline. Alas 9:04 na. Online sa hotline. Online sa hotline. Ari sa aton nga linya ang Assistant Regional Director sa Commission on Elections. Joining us over the phone, at least mangayo kita sa iya mga advisory sa publiko kag nanong mga preparation sang COMELEC sa bilog nga Region 6. We have Attorney Tomas Valera on the line. How are you, Attorney? May ngaga sa imo si Action Art live kasubong sa Action Radio Bacolod. Good morning, Action Art. Good morning sa listeners ang Western Visayas. Salamat gid no. Mga taga Bacolod kang Negros ga monitor gid sa imo today. Attorney, ari na lapit na lang kita, dalawang tulog na lang pag Friday umpisa na ang kampanya sa lokal. Sir, ano mga ekspektaron naton diri kag ano ang mga regulasyon nga ipatuman diri sir? Well, ang amon nga sang primero kundi may resolution kami 10732 no about sa makuha pasing permit sa amon para mag-campaign. Pero kay gin-amend ina siya, so kung alert level 1 na, wala na kinanglan, no? Pwede na sila ka pangampanya, hindi na magkuha permit sa amon. Kay full capacity naman ang mga venue sina. Okay. So, sa alert level 1, ha? Now, ang amon na lang dira is i-observe na lang nila ang minimum health protocols, pero wala gihapon ang personal campaigning kag house to house kapag kampanya.
Okay. So ang mga handshaking nga ginakadtuan gid ang mga puluyan, hindi pa na iya pwede subong. Yes, hindi pa na pwede, yeah. Okay. Matabo diri may mga opening salvo, grand rally ang mga kandidato pwede na isaya but because of the nagapadayon no nga pandemic kinanglan ang crowd although 100% pero dapat sunod gid sa health protocol. Sunod gyud sa minimum health protocols no ti iya na sa ATF kapag bantay dira no kami iya may mga ano man kami nga ang mga barangay officials banatayan ini monitor kung nagasunod sila sa minimum health protocols. Aha. Halimbawa, abino, ang isa ka political party makadto sa plaza sang isa ka barangay, dapat ang barangay amo na yung mabantay da sinuman nga political aggregation da or because nga apolitical ang barangay, dapat patas ang pagpatuman nila. Yes, of course, provided ka kung kinahanglan may mga local ordinances sa mga permit bala naton sa mga pag-usar sa mga plaza ti sundo na nila. Ketika kabalo ta subong ti idamo na bala mga gym ang aton mga plaza ti siyempre gagamit ka kuryente. O siguro ti masukot mo na gurong local LGU mo para sa pag-usar mo sang lugar kaga pag-usar sang kuryente kag pagtinlo later sang lugar eh. Correct. No kay tuod no kay base magpinagusto lang nga pagtapos nila rally diya talikod na sila dayon dason mga basura magkalabilinda but yes so amo ning kinalain sa local government kung nung ilada nga patakaran eh. Kung may mga minimum sila nga sukot da bayar mo sa kuryente, bayar mo sa janitor mo na bla. Pero sir, ano man ginabantayan ninyo nga more or less possibly base kung may mga reklamo o kung ano nga ipadangat sa inyo? Well, of course, ang amon nga ginasubong nga tutukan naton ti ang sige gihapon ang amon operation baklas pero may instruction kami yang sa amon tao nga hindi iya magsulod sa private property. Okay. So ang sa private may TRO na subong eh. Diri amon sa Western Visayas bisan wala pang TRO, may instruction na kami sa mga tao na mo nga hindi sila magsulod sa private property magkuha sining mga posters kini nga oversize bala. Okay. So meaning basta ra sa private property hindi kaya kakuha gid sina. Wala na hindi na nakuha. Ining mga ara sa billboard attorney. How about inang mga lagko sa billboard? Puti dala man na sa private property mo. Okay, So, nagbayad sila public, ng ano? nagbayad sila dahil. Pero of course that could be subject to ma-check mo na kung pila ang bilis ang billboard na base pala maglalapaw sa allowed campaign expenses mo. Ay, tuod no? There is a danger to that. Kiti balan mo mapirma ka kontrata. Ang amo nang natabo sa sa gobernador sa oras sa Laguna. May advertisement sa ABS-CBN ti nakuha sang kontrata. Didto lang kapalang lapaw ng iyang allowed campaign expenses. That is why ultimately nakakas ito sa pwesto. Pero galing kiti alimbawa karon kun ang tagiya ng private individual nga nagapanagiya sa billboard mambalay why niya bayad donation kun ay siya? That will be factored in also ang donation mo. Gani man? Ay, sus, perti kasadya. Anyway, kabay patani mangin matawhay ini ang assessment naton by the way bilog nga region 6 may mga areas of concern gid man o kung lano ganin ang tawag sa may wala ko lang makuha kahapon may meeting kami. Wala ko lang makuha kahapon ang exact number pero ang madamo dira nga dira sa Negros Occidental. Ang damo Negros Occidental, sir? Yes, So may mga preparation na kita sina pero why sir sang final subong nga mga reshuffling o plano sa mga COMELEC officers pa or may ara pa na? Nakatapos na kami. Tapos na? Everything is in place sa tawo namon. Ang amon na lang subong nga ginaobra is sige ang ongoing and training namon sa electoral board. Di matapos ni siya sa end of March. Sa April amo na ang board of canvassers ng training namon. Okay. So anyway, hindi na ko mag-awat sa imo attorney. I know nga video sa ako ng opisina. Sir, ano ang imo liwat nga advisory panugyan sa mga kandidato kag sa mga supporters kag sa publiko? At isundo lang nila ang patakaran sa pagkampanya eh. Okay. Muna na aton nga panugyan sa ila. Of course, may mga banning kita. Sa aton mga local officials, may banning kita sa promotion, transfer,
suspension sa public office, no, mga suspension sa public officials pala mo na. Mm. Para nga wala sing kaso later, no. Of course, Okay. kawan naton ang vote buying kay ang Comelec Subong magatukod sang task force sina, no. Mm. So bali na ang creation sa task force nga vote buying ni may separate gid nga unit nga itukuron agad ako Comelec offices. I believe amo nang plano sa amon bago commissioner no tiyo laton tanay kay ti way pa ang final nga resolusyon sina no kay basta amo nang plano nila. Mm. So dapat siguro ang pag-intindi ko dahil sir may composition na may PNP da kag other enforcement unit eh. Siguro. Okay, hindi kung kamo lang man basib la kun pabudlayan kamo diya karong bisan madakpan kung bumato ko na ang naga-commit sa gina nga crime. Amo na matabugin man. Madalagan bumato ano na ni. Ha? Medyo high-tech naman ang vote buying kay GCash ba lang diba? Kasi bansa ginapagi sa mga remittance. Kani, May mga QR code pa gani ko nung iban eh. dahil makon mo na. Dito mabulag-bulag lagson. Paano mo na lagson? Gano'n kay masiling kay? Ano nga vote buying kay allowance na iya? Politikan man nila na may palutsa, mamalaan man na guro kung politikan nila, kung may ebidensya sila makuha eh. Tigaling pag-claim sing isa to niya, ano nga, kwan ko niya, allowance ko niya, hindi niya vote buying. Hindi ako nablang mabudla sila. Kung ang umilik, nagapaninguha nga ba taas man ang mga pinalidad nga mga proteksyonan ng mga violation, ang mga kandidato, sir, porque yung mga maalam ang mga kwan nila mo, mga strategy lagnay mo. Attorney? Yes, amo Sige. ang aton panugyan na sa publiko magbinag-binag pala. Kung sinong ila butuhon nga appropriate gid sa pwesto no. Sige. Salamat attorney isang time ha, kagahalong gid permi. Sige, thank you man very much. Good morning. Sige, okay. Salamat. Action Hotline. Preparado na. Ti ang hindi lang i-allowed subong, pero tutuod lamla. Good morning, gali kami ni Roger Montalvo ha. Sa tutuod lang, bisan ako ang observation ko muna. Damo iya subong ginabutang pa ni sa social media nga nagkadto sa isak lugar ni may handshaking, may house to house gid ganing iban. House to house gid ganing iban. Tigaling hindi pa tuguro during the time ma-include kay tiway pa nag-start mo ang local campaigning. Ti basi sining Friday dirigo rin din sila mag house to house. Kay ti violation na kay nag-start na ang kampanya. Action Hotline. Grabe no, kung kaisab na naman kayo home ka, ti paano mo lagson kay hindi pa na sa official nga nag-kick off ang campaign sa lokal? Ang dispinta gid sini kung ikaw kandidato nga kwan ka nga inang way kaya pundo kay kung wala ka kwarta, paano ka bigro magdakot sa billboard mo? Ang iba ng buo kay long ni Lacson Doors, kung magpalapit ka sa billboard, pati punggod sa kandidato, makita mo mo. No? Purti ka dako, nakulbaan ganin ko, may natanglaan ko nga billboard sa kandidato, ginaduga paabot-abot ko, mga chiblaw. Mga chisilig ko, tapos kita di karunawan kita na di. Grabe, no? Sadya, pero ang kabay pa nga pag-umpisa sang kampanya no sa palabuton nga Biyernes ini challenge sa mga barangay ni ko nara sa area nyo da kuno tinadong himuon nyo da ma-maintain gid ang ginatawag nga social distancing. Amo na gani nga kung kaisa ang bisan sa nasyonal pag-umpisa sang kampanya daw hinaso wala kay ding kakita man. Ang gobyerno man gambal, siya hindi maintain naton ang social distancing, ang health protocol. Pero ang sa social media, kung nagtaon mo, galalisay kung pila kalibo ang nag-attend, no? Pila kalibo ang attend sa mga political rally. May ara iban ka sumahay, panya per square meter, amo ni kung magtindog, amo ni siya, ang kadamo, umakomodar ng mga persona, sa totoo ng social distancing, yan daw ay na nasubong ginasapak. Action Hotline. Ay, makapadula gali sa kugmat sang tao kagadlok sa COVID-19. Kampanya kang eleksyon. Ang mga politiko sa una,
Bago mo gasa sang COVID-19 nga wala pa iya kampanya, kagway pa sila nagkaplastar kung anong papilian nila. Hindi mo gani makita nga limpuros nila kag ang ila sini presensya mo nga magkadtos tawo, nga magatag bulig, mga lockdown, hindi sila pakita. Subo nga. Although nagbubukid man kiti Bacolod City alert level 1 kita until the end of March. No? Tikabay pa kay sa iban nga mga lugar nga daan, nagtaas naman ng cases ng COVID-19, siling ko ba, pwera palayo lang, nga diri sa aton, may matabo naman liwat kapag taas ang cases. Action Hotline. No, ara na lang sa aton na. At the end of the day, ang isa lang importante nga mabilin ko sa inyo because campaign period amo ning tiyempo nga kilalahon tapagid ang aton kandidato. Galing kiti amo ning sitwasyon kag realidad nga mga kandidato, hindi manitanan sila baguhan, gid nga dapat kilalahon. Tapang iban gani, sobra ta na niya ka, ang iban gani ni sila, sobra ta na gini ka kilala, ya. Kaya bla, ang iban na kandidato, sobra ta na gani ka kilala, kung si Attorney G.C. Suarez, pasinguna sang Comelec, there are two things, kung nga ang maperdi ang kandidato. Number one, di siya kilala. Number two, sobra na gid siya kakilala. Action Hotline. Ay, kalain, puwerte. So anyway, tamdon taniya, dugangan tani karon sa iban pagin nga mga program ta. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga
mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sa paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kon tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sa paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan. Good morning lang dira kay Ma'am Vanessa Mayo, Alex Montesa, Milili Uligo, Jinky Dalagdon. Thank you gid for supporting. Action Hotline. Way na kita time diri sa aton nga pagpangalagad iban nga way naton malabutan nga maminsay karon na lang sa Action BBB program with Action Rex Cantón. Action Hotline. Ako naman, Aksyon Artay Hupon, thank you for joining the show. Mga ka-aksyon, din ka man nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa kamon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio. Number